Duwa ka dugang nga kaso sang coronavirus disease 2019 na record sa Western Visayas. Mga nagpositibo sa COVID-19 sa rehiyon naglabot na sa 36. Si John Sala nakatutok live. John? Kate panibag-o nga kaso sang COVID-19 ang na-record sa banwas sang Barotac Nuevo sa probinsya sang Iloilo kag ang probinsya naman sang Antique ang may labing una nga kaso sang COVID-19. Sa datos ng Department of Health Center for Health Development 6, nagdugang sa lista sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Western Visayas patient number 35. Isa ka 74 anyos nga lalaki gikan sa banwasang Kaluya, Antique na may travel history sa Manila kag padayon nga ginabulong sa ospital kag yara na sa estable nga kahintangan. Kag si Western Visayas patient number 36, isa ka 25 anyos nga babae gikan sa banwasang Barotac Nuevo, Iloilo, nagapabilin nga confined sa ospital kag estable man ang kahintangan. COVID-19 case bulletin number 12. This is dated April 7, 2020 as of 8 a.m. So we have a summary of updates as of April 6, 2020. Out of 311 results released as of April 6, 2020, we have 2 new positive cases for coronavirus. Sa piyak sini, 391 ka mga patients under investigation ang nagnegatibo na sa COVID-19 test. Nagapabili naman sa 3 naka-recover sa COVID-19 yung ginalakipan ng the Western Visayas patient number 1 kag Western Visayas patient number 9 gikan sa syudad sang Bacolod kag si Western Visayas patient number 3 sang Iloilo City. And the good news is 3 positive cases have recovered. Samtang suno sa Provincial Health Officer sang Antique nga ang labing unang nga nagpositibo sa probinsyang yara subong sa ospital sa isla sang Semirara. Kate, sa subong mayara sang 13 na nga nagpositibo sa probinsya sang Iloilo. 7 naman sa syudad sang Bacolod, 6 sa probinsya sang Aklan, 4 sa probinsya sang Capiz kag syudad sang Iloilo kag tag-isa sa Negros Occidental kag sa probinsya sang Antique. Samtang ang DOH-VI mapagwa na sang official statement sa status ni DOH-VI Director Marlene Convocar nga una na nga ginkaksan sang poder sa COVID-19 response apang pahayag nga subong liwat ini nga ginbalik sa iya. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.